Una nga mapangulong dinalan sa mga balita lokal. Governor Aksyon, wala sa nakitaan nga rason, agud kansilahon ang panaad sa Negros sa subong 2020. Satellite voter registration pati gayunon sa 17 ka barangay sa Bacolod. Sa balita national, operasyon sang ABS-CBN magapadayon sa piya ka wala pa sang franchise renewal. 14 ka pulis nga ginaangod sa illegal nga droga at temprano nga magaritiro. Sa balita international, COVID-2019, bago nga tawag sa novel coronavirus sunod sa WHO. Samtang sa balita sa sports, Ceres Negros nagdaog sa unan lang hampang sa AFC Cup. Kag sa aton balita entertainment, netizens nag-react sa komento ni Simon Cowell may agot sa song choice para kay Marcelito Pomoy. Kag sa aton balita espesyal, mga rason para hindi magkasubo sa Valentine's Day bisan single. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga daw Miyerkules, Pebrero 12 tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon and Defensor. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Visayas, Palawan, kag Occidental Mindoro ang mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may mga pagtupas ang ulan tungod sa hangin amihan o kung northeast monsoon. Kasarangan, tubod makusog nga hangin na linsa namin na nasidlangan ang mag-apekto sa Visayas, Palawan, kag Occidental Mindoro nga may kasarangan tubtub mabalod nga kadagatan. Samtang ang adlaw nagbutlak alas 6:22 kainas ang aga, kag magatunod naman alas 5:59 karon sa hapon. Ang temperatura sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtub 29 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Si Minita na tumbo, taga San Isidro Lapas. Barian sis, tinanglan, operahan gid ako ya kay 6 cm na. Basta daw. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, ginklaro ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga wala pa sang nakitaan nga rason ng gobyerno provinsyal sa pagkanselar sang panaad sa Negros Festival karon nga 2020 bangod sa 2019 novel coronavirus ug NCOV. Sunod kay Lacson, nagaparayon ng preparasyon sang probinsya kadungan sa formal nga paglansar sa among festival sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial. Nagasalig ang gobernador nga maghagan-hagan na ang epekto sang virus sa Pilipinas pag-abot sang bulan sang Abril. Ginklaro ni Lacson nga kinahanglan lamang kansilahon ini nga aktibidad kung maglala na ang epekto sang makamamatay nga virus. Naibuluan nga madamo na sa mga festival sa pungsod ang ginkanselar, ilabi na karon nga bulan sang Pebrero bangod sang NCOV. Diri naman sa Negros Occidental pila sa Maynila mo ang charter anniversary sang siyudad Sambago kag ang ilis ni nga Babaylan Festival nga gintalana kun tani karon nga Pebrero 11 tubtob Pebrero 19. Pinal nga ginaprobahan sang sangguniang panlalawigan ang proposed 2020 General Fund Supplemental Budget No. 1 sang Negros Occidental balor 181.2 milyones pesos. Sa kay Committee on Finance and Appropriation Chairman Romel de Bolgado, ang 158 milyones pesos ang gastungon sa pagkayo sa Panad Park and Stadium kag pag-host sa probinsya sa Regional Athletic Association Meet kag palarong pambansa sa tuig 2021. 10 milyones pesos nga logistical support kag pagpatukod sa opisina ni Provincial Consultant for Investment and Economic Enterprise Alfredo Benitez kag 13 milyones pesos nga special program appropriation para sa pagpatigayon sa panad sa Negros Festival sa Abril 20 tugto 26. Sa tuyo naman nga mapahapos ang pag-trace sa mga persona nga may infectious disease, maga-issue ang Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus sang Health Declaration Card sa tanan nga hotel, resorts, iban pa subong nga tuig. Sulod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sang Interagency Task Force, kinahanglan na nga mag-fill up sang Health Declaration Card ang mga guest nga nagasulod sa hotel kag resort sa syudad. Ang Health Declaration Card form ang inalakipan sa ngalan, nationality, gender, edad, contact number kag email address sang turista. Kinahanglan man sabton sang guest ang mga pungsod nga iyan na bisitahan ka mga lugar sa Pilipinas nga nakatuan kung nagmasakit ka nakakontak sa mga farm animals kag wild animals sa nakaligad nga 14 kadlaw. Ginpaatag ni Tan, iningatikang ang hindi lamang para sa issue sang novel coronavirus, kundi tuyo sini nga mahapos nga may baluan kag matrace ang mga persona nga nakakontak sa mga tao nga may makalalaton nga balatian. All guests will be entitled to fill out the declaration card nga ari diri. So they will have to sign this and siguro parang ato na evaluate if ever there will be issues pa nga pwede naton ma-anticipate. Si Dr. Grace Tan, spokesperson sa Interagency Task Force Against Coronavirus.
Samtang nag-negatibo sa novel coronavirus ang tatlo pa ka mga patients under investigation kung PUI ngaging quarantine sa mga medical facilities sa syudad sa Bacolod. Sa press briefing, ginpahayag ni Dr. Grace Nanang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus na ang nag-negatibo sa coronavirus ang ginalakipan sa isa ka lalaki nga foreigner kag duha ka babae nga Pinay. Sunog kay Tan, isa na lamang ka PUI nga nagranse ang paday nga gina-quarantine sa hospital kay ginahulat pa nga magwa ang resulta sa swab test. Iging klaro ni Tan nga wala nila ginkabig nga PUI ang isa ka persona gindala sa hospital hapon sa Pebrero 10 matapos ginpatigayon ang reassessment sa iya pero ini ang ginpaidalam sa monitoring. Nagpasiguro naman si Tan nga padayon ng ila preparasyon kag kampanya sa pag-edukar sa mga pumuluyo angod sa nCoV bilang preparasyon sa palaabuton. We are waiting for the any discharge instructions na lang for these three. Kay for the three for discharge na. So isa na lang ang mabilin dayon. Sapat daw at managating na. So isa na lang ang mabilin na. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Grace Tan. Naglambot na sa anom ang mga patients under investigation sa 2019 novel coronavirus sa Negros Occidental. Ini ang report yung presentar sa Provincial Health Office sa first quarter Joint Provincial Peace and Order Council meeting kag Provincial Anti-Drug Abuse Council meeting sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial. 5 sa mga ini ang mga adults, 3 ang lalaki, 2 ang babae kag isa pa ka lalaki nga menor de edad. Sunod kay Governor Eugenio Aksyon, nakagwa na sa ospital ang 4 kag 2 ang admit sa isolation room. Apang ginklaro ni Aksyon nga subo nga Pebrero 11, kahapon Pebrero 11, isa sa 2 ang nagnegatibo sa virus kag nakagwa naman sa ospital. Sa karon ginahulat na lamang ang resulta sa eksaminasyon sa specimen sample sang isa ka patient under investigation. Magpatigayon ang Commission on Elections ang satellite voter registration sa 17 ka mga barangay sa syudad sa Bacolod. Sudod kay Comelec Bacolod Officer in Charge Attorney John Akon Anthony Saril, una sila magapadulong sa Barangay Villamonte sa maabot nga Pebrero 22, Barangay Banago sa Marso 21, Barangay Alhi sa Abril 25 kag Barangay Singkay Airport sa Mayo 23. Ang COMELEC ang may schedule months ang satellite voter registration sa Barangay Punta Taytay, Sumag, Filisa, Panukoy, Bata, Tangob, Estefania, Mansilingan, Takuling, Handumanan, Mandalagan kag Kabug. Ginpatag ni Zaril nga ila ginpili ang named barangays bagud malapit man lang ang mga numbered barangays sa taltapan sang COMELEC sa kilid sa Bacolod Base Center. Magasira naman ang taltapan sang COMELEC sa tion nga magpatigayon sang satellite registration. Sa karon may mga pagsinapol pa nga patigayon si Saril upod ang iban nga sektor sa posible pagpatigayon sang special voter registration para sa mga person with disabilities o kung person deprived of liberty. Sa karon, mas sobra na sa 1,000 ang nagparehistro umpisa nga nagsugod ang voter registration para sa tuig 2022 nga national kag local elections. Magpatigayo naman sa sesyon ang sangguniang panalawigan sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental umpisa karon nga tuig. Sunod kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, ang sesyon patigayonon sa isa ka bes kada bulan ukon kadungan ini sa selebrasyon sang fiesta sang syudad ukon banwa. Duha pa ni Ferrer, tuyo sini agud mapamatian ang problema sang mga pumuluyo kag mas mapalapit pa ang paghatag sa serbisyo. Ginklaro sa Vice Gobernador nga ining una na nga napatigayon sa mga nagliligad nga miyembro sa Provincial Board kag luyag lamang ibalik karon nga tuig. Una nga sesyon ang patigayonon sa siyudad sang San Carlos, nga mo naman ang lugar ni Governor Eugenio Jose Lacson. Mas sobra 1,000 ang bago nga mga negosyo sa syudad sa Bacolod karon nga tuig. Sunod kay Permits and Licensing Division Head Stella Rose Rayos, 18,627 na ang business registration sa syudad humalin Enero 2 to Pebrero 8, mas mataas ang 4% ikumparar sa kapin 17,000 nagligad nga tuig sa pareho nga panahon. Sa mga numero, 1,132 ang bago nga negosyo, kag 17,495 ang renewal. Nagpanumdum naman si Rayos sa mga negosyante nga tubtub na lamang Pebrero 29 ang Business One-Stop Shop sa Bacolod Government Center kag may pinalidad na nga 25% nga surcharge para sa mga renewal umpisa Marso 1. Nagapabilin sa gihapon sa BGC ang mga nagkalain-lain nga ahensya nga imbulbado
sa pagproseso sa business permit. Bali, ang sa 18,000 ang aton nga new is mga 1,132 kag ang renewal ta 17,495. Well, hopefully masobrahan ta galing kay syempre ang iban kadamo man may mga nag-close man, may nag-retire man sa mga businesses nila. Ang kabahin sa pagpahayag ni Permits and Licensing Division Head Stella Rose Rayos. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:18. Sa ato naman nga nagaproblema sa mga bukol sa aton nga lawas, sis man akong tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Server Capsule, suno sa mga eksperto. Ining Santon Plus Server Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Server Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Server Capsule, garantisado, may alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Narnais at tubalan sang gate sa Paglawam Sports Complex. Tabuk sila yara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag pwede na i-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Operasyon sang ABS-CBN magapadayon sa piyak nga wala pa sang franchise renewal. Samtang 14 ka pulis nga ginaangot sa illegal nga droga, temprano nga magaretiro. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon,
aron kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:24. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Magapadayon ang operasyon sang ABS-CBN tubtob sa tuig 2020 sa piyak nga hindi maaprubahan sang Kongreso ang franchise renewal sini. Sunod kay House Committee Vice Chairman on Legislative Franchise kag Isabela Representative Antonio Albano, tubtob nga wala pa natapos ang 18th Congress, mahimo pa nga padayunon ang TV networks ang ila sini nga mga programa. Duman ni Albano nga naka-file man ang Lopez-led corporation sa aplikasyon para sa pag-extend sa prangkisa sa Kongreso. Gin-insister ni Albano nga yara sa Kamara ang desisyon sa mangin kapalaran sa renewal sa TV network. Kagin pahayag nga may deliberasyon pa nga himuon ang komitiba agud nga italana ang pagtalakay sa network franchise. Ginpanugyan ni House Speaker Alan Peter Cayetano sa ABS-CBN nga subong ang panahon para sila nga mag-reflect. Suno sa House Speaker, kinahanglan pinsaron sang Lopez-led Broadcast Corporation kung nga naglambot sa punto nga luyag sang Office of the Solicitor General nga i-forfeit ang ila prangkisa. Dugang pa ni Cayetano nga sa idalom sang liderato ni Presidente Rodrigo Duterte, madamo sa institusyon, kalakip na ang Kamara, nga ginalantaw sa karon ng ila kagalingon kay nagpamensar agud hibaluon kung ano ang papel sa nation building kag kung ano ang reforma nga kinahanglan para magserbisyo sa maayos sa Dios kag pumuluyong Pilipino. Patag sini, base sa legislative agenda sa Presidente, ginatun-an sa maayos ang Kongreso ang prangkisa sa broadcast network, bangod ini ang isa sa mga isyu nga nakaapekto sa pungsod. Ginpasiguro man ni Cayetano nga himuon sang Kamara ang ilang mandato sa idalom sang konstitusyon nga tun-an kag magdesisyon sa kapalaran sang ABS-CBN legislative franchise sa pihak sang nakapending ay co-warrant of petition sang OSG sa Supreme Court. Nanindugan naman si Senate President Vicente Soto III nga dapat lang i-renew ang prangkisa sang ABS-CBN. Ini ang pahayag sa Senador may angot sa pag-file sang co-warrant of petition ni Solicitor General Jose Calida batong sa nasambit nga network. Sunod sa Senador, wala sang labot ang bago nga prangkisa nga nakapending pa sa Kongreso sa ginfile nga co-warrant ni Calida kag insister nga na overstretch lamang ang issue. Sa karon gidpahayag sini nga wala pa sang labot ang Senado sa prangkisa sang network, magluwas na lang kung aksyonan na ini sang Kamara kag ipasa sa ila. Ginatagan pagtamod ni Soto nga natun-an sa mga senador ang tanan nga mga dokumento nga ipasa sa ila kag mangin paborable man kung hindi kay Presidente Rodrigo Duterte ang ila mangin desisyon. May 14 sa 357 ka mga police personnel nga ginaangod sa illegal nga droga ang nagdesisyon nga temprano magretiro samtang nagapadayon ng investigasyon sa ila. Hinagin Bulgar ni Philippine National Police Chief General Archie Gamboa matapos niya gintanyag sa nasambit ng mga pulis ang opsyon nga magaling sa serbisyo kung sa lantaw nila nga hindi sila makalusot sa investigasyon. Sunod kay Gamboa, ang 357 ka mga police personnel nga ginaimbestigahan sa karon ang nalakip man sa watchlist ni Presidente Rodrigo Duterte. Nagligad nga Setyembre tuig 2019, ginimbestigahan sang Senado ang ginaligar ninja cops nga nagarecycle sa illegal nga droga kag ila makumpiskar o kunya ila makumpiskar sa police operations kag kalakip sa nakusahan nga involbado amo si Anay PNP Chief Oscar Albayalde sa nagserbi siya bilang Pampanga Police Chief kag nagresulta sa pagretiro sini sang temprano.
Ginpan naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga personnel sa Bureau of Fire Protection nga maghalong gid sa pagmaneho sa turnover sa mga fire truck sa Camp Aguinaldo sa siyudad sa Quezon. Ginpahig sa Presidente nga hindi lisensya sa mga bombero ang sirena kag blinker sa pagresponde sa sunog para padasigon ang pagpadalagan sa mga fire truck. Sunod sa Presidente, dapat nga unahon sa mga bombero ay ila safety partikular na sa pagmaneho sa fire truck. Ginalimbawa ni Duterte ang natabo sa siyudad sa Davao nga napatay ang isa ka bata matapos nandalasa sa fire truck tungod sa pagresponde sa sunog. Duwa pa ni Duterte, hindi rason ng sunog para okupahon sang bombero ang dalan. Ginpahig pa sini nga ang nasambit nga pandam hindi lamang sa mga bombero kundi pati sa mga driver sang mga ambulansya. Wala na sang plano si Presidente Rodrigo Duterte nga mag-entertain sa anuman nga inisyatibo sa gobyerno sa Amerika para salbaron pa ang Visiting Forces Agreement o VFA. Sunog kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, pahayag ini sang presidente matapos nagpadala ang Pilipinas ng Notice of Termination sa Estados Unidos. Dugang pa ni Panelo, bugos na ang desisyon sa presidente nga hindi niya pagpahanugutan ang anuman nga opisyal nga imbitasyon nga magbisita sa Amerika. Ginpahayag man ni Panelo nga ang desisyon ni Duterte nagasunod sa iya pulisa nga makaangkon sa independent foreign policy ang Pilipinas base sa national interest kag general welfare sang pungsod. 56% sa mga Pinoy ang maihibalo sa ginahiwo nga protesta sa Hong Kong base man sa pinakauling nga survey sa social weather stations. Nagwa sa resulta nga 56% sa mga Pinoy ang nagpahayag ginabatian nila o kung nakabasa sila sa mga balita o kung impormasyon angot sa protesta sa among nga pungsod. 41% naman ang pahayag nga nahibaluan lamang nila kadungan sa ginhimo nga interview para sa survey. Samtang 33% sa mga Pinoy ang pahayag nga suportado nila ang mga demonstrasyon sa Hong Kong. Sa din 15% ang nagpahayag sa natawag nga strongly support, 18% ang somewhat support. Yara naman sa 35% nagpahayag nga hindi nila suportado ang protesta, samtang 32% ang undecided. Ginpatagan ng survey sa 1,200 ka Filipino adults pagi sa face-to-face interview halin Disyembre 13, tubtob 16, tuig 2019. Nanawagan si Senate Labor Committee Chairman Joel Villanueva sang temporaryo nga pagdumili nga mag-cooperate sa pungsod ang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO kasunod sa pagdagsa sa mga turista nga Chinese nga nagasulod sa pagtrabaho sa POGO kulang nga koleksyon sa buwis kag madamo nga empleyado sini ang nadalahig sa krimen. Ginhimo ni Villanueva ang panawagan matapos ginpahayag sa Immigration and Finance Department officials sa hearing nga kalabanan sa mga nagatrabaho sa POGO service providers ang nagasulod sa pungsod bilang mga turista. Dugang pa ni Villanueva nga 5 bilyones pesos lamang nga withholding tax ay nakakolekta sa POGO sa baylo nga 7 bilyones pesos nga target. Sunod sa senador, dapat anay nga suspendihon ang operasyon sa POGO tubtob nga makadiho na ang gobyerno sa pagsulundan para ma-regulate ang mga ini. Gin-suspend na sang AirAsia ang ilang mga biyahe pagadto kag pabalik sa Taiwan kasunod sa ginapatuman nga expanded travel ban tungod sa pandem sang 2019 novel coronavirus. Sunod sa airline company, suspendido na ang mga biyahe pagadto kag halin sa Kaohsiung City sumuman sa Taipei. Duang pasang AirAsia, mahimo makapili ang mga apektado nga pasahero kung luyag magpa-rebook, refund o kung ibutang sa ilang nga AirAsia Big Loyalty account. Madumduman una ang suspend ang biyahe alin Pilipinas pakadto sa China, Hong Kong kag Macau. Sa katapusan nga balita national, naka-record sang 4 ka volcanic earthquake sa Bulkan Mayon. Sunod sa FIVOX, naka-record ini sang seismic monitoring network sa bulkan sa nakaligid nga 24 oras. Nagapabili ng alert level 2 sa ang bulkan kag bangon sini, ginarekomendar sang ahensya ang pagdumili nga makasulod sa sulod sang 6 km radius permanent danger zone kag precautionary 7 km radius extended danger zone halin sa nabagat na nakatundan tubtob sidlangan aminhan sidlangan nga sektor halin sa Anuling Kamaling tubtob sa Santa Misericordia, Santo Domingo. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:32. Sa ato naman nga habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap ang atong ginarekomendar sa inyo habon nga himo sa puro kag natural nga ingrediente. Wala sang chemical nga gamit gani nga safe kayo nga gamiton. Nagapaputi sang aton nga panit, nagapakinis sang imo nga supat. Agag nagahatag alibyo sa mga punggod nga pikas-pikas sa imo nga guya. So sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, Healthy Beauty,
affordable price kag pwede na mabakal online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Coronavirus, may opisyal na nga tawag ang WHO. Samtang Ceres Negros daog sa una nilang hampang sa AFC Cup. Ang mga netizen sa mga nag-react, may reaksyon sa komento bla ni isang jazz ni kasi Simon Cowell sa America's Got Talent. Angot sa kanta kanta ni Marcelito Pomoy. Kag sa atong karong balita, special mga rason para nga hindi ka magpangasubo kung Valentine's Day bisan single ka pa. Inatanan sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable na pagbalita, padayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Kag sa detalye sa aton balita international, ginanunsyo sa World Health Organization na WHO ang bagong ngalan sa 2019 novel coronavirus kag iniamo ang COVID-19. Sa press briefing, ginpahayag ni WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus nga ang buod silingon sa COVID-19 amo ang ko para sa corona, VI para sa virus, kag D para sa disease. Suno ba kay Ghebreyesus, importante nga may opisyal nga ngalan ng virus para mapunggan ang sala nga pagtawag sa diri kag para maghatag sa standard format nga gamiton sa posible panibag-o nga corona outbreak sa palaabuton. Dugang pa ni Ghebreyesus nga ang pinakauna nga vaccine nga target ang novel coronavirus ang mahimo nga mangin available sa sulod sa 18 ka bulan. Sa nabaluan, mas sobra 42,000 katawo na ang na-diagnose ang COVID-19 kag kalabanan sa ila ang sa China kung sa diin nag-umpisa ang outbreak sa syudad sa Wuhan sa Hubei province sang Desyembre tinalikdan nga tuig. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, mag-alonsar ang isa ka joint House panel sang inquiry sa impact sang novel coronavirus nga krisis sa tourism sector sang pungsod kag sa ekonomiya. Ginkonfirmar ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat ang isning attendance sa hearing sa House Tourism and Economic Affairs Committee. Ginagdaman sa Finance Secretary Carlos Dominguez III, Health Secretary Francisco Duque III, Trade and Industry Secretary Ramon Lopez, kag Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Pernia. Ang House panel ang magakuha sang pananawan sang mga opisyal sang gobyerno kang mga stakeholders sa turismo gikan sa pribado nga sektor angot sa mga isyu samtang kadabuon sa mga tao nga apektuhan sang sining health crisis padayon nga nagadamo. Base sa estimates sa Philippine Tour Operators Association, ang local tourism industry ang naduraan na sa kapin 10 bilyones pesos resulta sa sining health scare. Ang National Economic Development Authority nagpanaog man sang preliminary estimates nga nagapakita nga ang ekonomiya mahimo sa maduraan sang halin 11 bilyones pesos tubtob 133 bilyones pesos kung magapadayon ang ining coronavirus. Sa ato naman na showbiz balita Action Boy, madamo ang nag-react sa komento sing judge nga si Simon Cowell sa America's Got Talent may angot ini sa song choice para kay Marcelito Pomoy. Sa yaman nga final performance sa The Champions Edition Action Boy. Ginpahayag ni Cowell sa komento sini nga kung siya lamang ang papilion sang kanta, mahimo nga mangin less predictable ang performance kuno ni Marcelito. Siya man to nagpili to sang Beauty and the Beast. Amo na gani. Ambal ni Marcelito. Bangod si Action Boy, madabo nga netizens ang nag-react kag nag-trending ang hashtag Justice for Marcelito. Samtang ipahayag naman ni Marcelito sa separado man daw nagapangita gid si Simon Cowell sang daw lain bala daw lain nga performance kay Marcelito Pomoy. Kay galing kay ting talent ni Marcelito Pomoy is duet mo sang babae kag babae nga tingog kag lalaki. Ambot mo na naman bangita ni Simon kay ano pa kitang gusto dapat kuno hindi predictable kag daw bisan si Marcelito nagambal nga daw kahapos daw hindi pang contest ang Beauty and the Beast nga kanta. Amo na kung hinatag siya mo, dati mo kumimo kaya mo nang hinatag sa akon. Dati si Simon man na nagpili, no? Amo na gan Action Boy kaysa separado nga ikaw interview Simon mo, di ka karon nga Simon nga lang. Sa Action Boy, ang balya, nag-appeal na lang siya sa public nga hindi na lang mag-disappoint. At least ginpakita niya sa Pinoy ang abilidad syempre niya. Actually, sa performance ni Marcelito, proud naman ang Pinoy kay amak mo nga halos tanan magluwas abi kay Simon Cowell. Halos tanan daw nagakuan gid mo, nagadayaw gid mo. Standing ovation gid. Magluwas kay Simon Cowell. Gani.
Kag sa naghambal ni siya actually nalantawan ko ang part bala Aksyon boy sa naghambal siya nga less predictable nag-react ang isa ka judge ang babae. Siya. Kaya, how come it is less predictable? Nag-amuna siya. Siya nag-react to dayon. Oo, tapos madamo sanggin How can pa. it be predictable? Mula sa kahit gambal ni Simon Cole, kuno daw ka-predictable na sang... Okay. Kag sanggin palibot ang camera, damo ang naga-disapprove sa iya nga statement. Di ba? Damo Sige lang ka ka. vote kaya kay Marcelito. Feeling ko daw, basta hindi magdaog si Marcelito. I don't know. Ay, takabalo. Depende. Yeah, tanawon taniya daw sa sa Monday. Next Monday. Next Monday. week. Next week, wala na mention kung ano gid ang specific Actually, na date. tapos But na next siya. Galing kay ang iyang Late. airing lang among Monday. Balita sa sports. Ginbuksan sang Philippine Football League champion nga Ceres Negros ang ila 2020 AFC Cup campaign kapag daog batok sa ilas ni kasumpong nga Cambodia sa score nga 4-0 kagabi sa Rizal Memorial Stadium. Ang mga goals gikan kay Takashi Odawara kag Josh Groman sa first half kag halin kay Bienvi Marañon nagsiguro sang mataas nga score para sa Busmen sa ilang nga Group G opener. Kinanglan man sang Busmen ang heroic sang goalkeeper nga si Roland Muller sa 23rd minute. Pagkatapos si Groman nag-foul sa kay Embarga sa sulod sang area. Ang Brazilian midfielder nga si Thiago Dos Santos sang Cambodia nagpatigan sang penalty kick apang napunggan o kung nasalo ni Muller ang iyas ni nga sipin-sipa nga bola. So, first game, daog ang Ceres Negros sa AFC Cup. Balita espesyal! And, unay, lamak pala sa muna nga sound. Correct. Di ba mo maamak ko na? Ikaw, be, sige, be. Hindi na karon lang. Kaunta ko na ang style mo, kailan lain ka mo style. Si Aksyon Dore, lain. Si Of Aksyon course. Eden, lain man. Ikaw, lain man. Ay, dapat yun, syempre, may alangan mo pariyo lang kami na karon tanan, di ba? Dapat may kinalain. Pero ang topiko, Valentine's Yapon. Oh, yes, Aksyon Boy! Kamu nga daan niya, tika mo nga mga edad-edad sa inyo, yung mga Valentine's pa kamu mo. Kami why na kami ari na kami sa mga anniversaries. Sige na pala, Aksyon Boy. Kamu may mga Natural mansari na kamo kami mga anniversary na. may araw pa ginagaya ni ng... Daysary. Bongga. So, doon na kita, Aksyon Boy. Mga days na bulaga, yung mga mugyapon. Gani, no. Ay, nako. People. Char. So, ang naluyan ko sa mga Valentine si JM. Sige lang, okay lang na siya. Okay na siya. Kay galibog ulo yan, paano kung ni sir mga schedule? Ano kung sir mga schedule? Kung kadamo man. Sana all may marami. Ang kuya ko na ikabalo, kaya kuya nga danan sa unay, one at a time lang kuya mo. Iba. Na-stop. Iba Kaya siya. nagalibo ulo, yan yung nagdululungan, gidabi siya. Ko ti, schedule mong isa, taga mo lang tag 4 hours ka dadaan. Wow! 4 hours! Bongga yung 4 hours, ha? 4 hours. So, doon na kita, Aksyon After 4 Boy. hours, naman mo sa daan, ngayon mo, dali lang kayo, may importante kung kaduan mo, St. Lawrence, biya ka. Isa lang ang venue, kumbaga. Hindi, alay lang yung venue. I mean, lapitanay lang ang venue. Para hindi ka lapitanay malate. lang ang venue. Para hindi ka malate. Kay 4 hours lang pagitan. Di given, abi. Kay Biyernes, mga Apat daan. ka oras, damon na mo istoryahan. Correct. Istoryahan na yung lang mo, di ba? Okay, may suryana naman. Mahatag lang, abi. Namatag ka lang na sang bulak. Amo pa na nakuha niya, kaya niya din tanisir makapangutang bulak. Tango mo yung bulak yan. Himo ka na lang papel-papel. Utang ka gali Effort yan. ka na lang danay, Joy M. Niya kaya do ka lang ala, sweldo kay 14 byte. Kaya Gani. dapat 15 pang sweldo. Niya, ko lang yun. Ko lang lang. Pasok naman na As advances lang ko kay Miles Romata. Correct. Si Bash Miles na bahala. Si mo JM Joy. Diba? Advance ka eh. Hindi na yan. Check. Hindi ka mangutang. Kaya kung may utang, may patong ina. Mahal ina. Iguan. Ang bulak ka daan sa bungkuro pila eh. Na-mention May idea ka, bilang bulak? Na-mention ka gabi ni Aksyon John Diaz, kinagmangkot sa sampila ka mga presyohanay. Ang na-remember ko lang, roses, ang isa lang ito, 100. Isang bilog, 100? Oo. Sus, maghatag isa ka dosina, 1,200. Mahal. Mahal Hindi ko kayo. pareho kay GM, magtatlo, 1,200, 3,000 size.
Bulak pa lang na. Kaya mo na, JM! May chocolates pa. May chocolate pa. Oh, te. Ano na lang, JM? Feeling ko sa sining Valentine's siguro i-break anay tanan. Balikan ng after Valentine's. See you. See you after Valentine's. Oo. Di ba? Bangga, bangga, sige, bangga. okay. So, sige, action boy, diri na kita para pangarason nga, para hindi man magkasubo ang imo. Yan nga, Valentine's Day, bisan nga single. Bisan single ka pa. Yes. Sige. Number 1, action boy, pwede mo nga i-date. Family. Ang family. Pamilya. Kay, syempre, may gani isa nga balanon nga, hindi naman kuno Pasko, kag bagong tuig, nga mag-upod ka mo sang bugos nga pamilya or makumpleto ang pamilya. Pero sino magasto? Ikaw? Siyempre, kung ikaw ang nag-aobra na, date mo ng imo nga mother and father. Pamilya mo. Kung mas maupod ang mga tita, tito, Ay, lulo, hindi na lola. mag-upod na. Muna mo na nakaroon. Nga immediate family lang. Immediate family lang. Okay. Pwede man ka mo nga, kung may tatlo, abi, ang nagatrabaho na, mag-amot-amotay ka mo, kay para... Tatlo date. Kagate, dalon yung inyo nga mother and Pero may mga father. daan sa mga chimpo nga mag-Valentine's. Kabudlay mangita sa lugar nga pwede ka mo makakaon. Halos tanan mga puno. Oo. Buta nga ang Valentine's ito ka nami, hindi siyang kaon ng mga tao nga do tanan nga restaurant do puno. Oo. Kita gutom guro sila ng Valentine's Day. Hindi kayo iban, early pa na nagpa-reserve. Diba? Okay man na kung ano. Sa manukan pwede man kaluto sa inyo mismo balay, diba? Pwede man. Amo pa ng time nga magbanding ka mo. Ang ikaduwa action boy, mga abyan. Siyempre, tanan kita may abyan. Pero kung may lain ka naman daya nga plano, may lihim na pagtingin ka na bisay mga abyan, so iniman ang time. Correct Diba? Pero galing galing, sa amo na sa panahon namon na may pitik mingaw ka man ba? May kabalo ka muna, may ara ka mo kayo may pitik mingaw. Familiar lang ko sa term nga pitik Pitik mingaw. mingaw. Ano nagpitik mingaw? Familiar lang ko na action boy. Pero dapat amat-amato lang. Kaya basi, bala mo pa ng ang reason kung nga magpabutsag ka, abis ang imo nga pagigugma sa iya, ay unfriend na tayo. Hindi base kung dra ka pa mag-isog nga makahambal sa iya. Kami pa kung maka 3 litros ka na bla? Pwede. JM! Ang ikatatlo action boy, pwede man ang mga kaupod mo sa trabaho. Diba? Galing kang dili para sa ato, di mo upod ko sa trabaho, di puro na may mga dates. Grabe ka naman. Di ba? Hindi man siguro tanan. Siguro, Date sa trabaho. Hindi ka man, di ba? Halos di wala ka man, daw mga puro na mga taken. Grabe siya. Pwede mo na panyaga. Di ba, Jay? Pwede mo na panyaga. Di ba? Bado tuyo mo galing sa Valentine's Day daw ang bilog mo nga adlaw daw malibre tanan mo nga mga Hindi meals. man. Kasi syempre may ubra ko pagkagabi. Ti ari ta di. Okay. Ay pagkahapon gali. So ari ko di. Sa mga panyaga lang daw. So, kunwari ka di daw kaming malibre sini kay basi makadto di si sino nga nito? Hindi, ikaw lang yung playaw. Ikaw lang yan. Hindi pagbalis ka da. So, dapat kunwari di siya makadto di siya dapat dalagid sa iya sa pagkaon. Kaya ari ka di mo. Pero hindi ko di siya sakop na nadati tanan. Hindi ko di siya Datong dili na lang pagpakadtoon. kita sa estasyon. Hindi ko siya magpakadtoon. Di kita ma-celebrate. Celebrate. Kasang celebrate mo. Proceed. Next action boy. Pwede mo. Tanaw naton kung ano ang iyang how he would get along with your coworkers. Correct? Correct. Para balo ka kinanglan ang imo na nga mga partners in life. Mayo na iya relasyon sa mga friends mo, mga coworkers mo. So tanaw naton kung ano siya makabilong sa mga coworkers mo. Sabi ko sa mga millennials, pero simo. So, Correct man to. kinanglan magkadto di siya kung diri ka mo celebrate, siyempre alang-alang may pagkaon gina yan, madala ka ng pagkaon. Kung chocolate. Pero dapat meron ka man ang bag. Siya lang ya. Inyo na date. So, Dari bala. pagkaon, dala na sa, kung mahatag sa imo chocolate, sila lang dudugangan niya, parang, mas dala man ng iban, kag ang bulak, kasi bisan ikaw na lang ya. Grabe siya. Okay? Grabe siya ya. Mayo nga suggestion ng akon? But may mga suggestion mo, pero mas mayo pag ikaw mismo ang ma-provide, diba? Sa ikapat na action boy, pwede mo man nga i-date, diba? Kung wala ka nagdas ng iba niya up doon, ang imo dira nga mga Bobs. alaga.
Dogs and dogs. cats. Correct. Diba? Pwede gid sila. Kay Happy ti, syempre. i-greet mo yun. Sila man Amon lang ang mga dogs siya, kina-greet ka na naman. Happy birthday, kung mag-birthday sila. Syempre. Alam naman kung amon nga ido. Actually, kay kami sa ido namon, Aksyon Boy. Sag na amo na siya. Sag na amo na siya. Sag na Soleil. Super Crayola. And then, pag lubong, with cross. Way banda. Wala, syempre. With cross pa na, nagibihibi kami nga tatlo. Correct. Kami mo na. Namutangan pa na yan. Cross, di ba? Oo. Mo kami mapinaranggaon sa amon mga alagang hayop. Okay. And lastly, Aksyon Boy, self-date. Ano? Self-date. Ikaw lang isa. I-date mo ang self-date. Date mo yung kaglingon. Yes. Okay. Hindi man siling makahisa kagid sa iban. Sana siling ko nagapon. Nung nangamo gapon ni Aksyon Eden, siling ko nami pa ko ng kaulingon mo i-date mo kaya hindi pa demanding ang kaulingon mo. Hindi ba reklamo bla? Oo. Nung dalan mo sa ako, di man. Di kaya agad sa kaulingon mo, reklamo ka. Nila. Kaya tapos, inaman ng time nga dumapagustuhan mo man ang imo nga me time mo na sa me time. Diba? Nakapagusto ka. Kag kung may aga ka sang enough nga money, at least makabakal ka sang imo iya kaugalingon. Bakli ang imo ka kuan bakli ka ulingon mo sang mga alahas na nga malahalon. Bakli sang mga perfume da nga nang bawo na do insan tun chino. Di mo naman yung ginapano yung man. Siling ko, gid. Hindi ka katoliko yan, no? Katoliko. Ka magduaw. Oo. Duaw ka kung Christmas na. Hindi bala duaw pagalok mo kahamot. Oo. Amo na nga mga perfume to Santo Siling ko, Enchiro. gid. Lain na imo yan. Manimawat na nakaroon niya Santos, ya? Ay, mahal na bala mga perfume yung nagamit da. I know nga, mahal na siya. Pero do karok mo. Amo mga perfume sa pare niya gamitan lang to. Siling ko, gid. Oo. Masya ko ka sideline ka man sa muna da. Sige, okay? So, the end na, Aksyon Boy. Okay. Good morning kay Feby Alvarez sa Barangay Blumentritt, Murcia. Kay Gremar Hicano Halasgo, dira sa La Castellana. Good morning. Sa kay Giselle Franco sa Maao, Bago City. Amado Ladua Jr. Good morning, ma'am. Sa kay Andrew Juanitas, Aksyon Boy, good morning. Kuno kay Remar Gicano Halasgo. Good morning, Aksyon Boy, and monitor na kami diri sa La Castellana. Correct. Ma'am Andrea Amanda Jaime kay Mami Ems. Kay Taam sa Boso. Django Salgado Piñacosa, taga Ciudad Zambago ni. Good morning. Good morning. Standby na kita mag-aksyon sa Action Hotline with Action Art Hupon. Karon ni adlaw Miyerkules, no? Pebrero 12. 2 days before Valentine's. Valentine's Day. Valentine's Day. Ang inyo dirigan news team. Aksyon and Defensor. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila